Mga puso sa Bacolod City naman, grupo sa mga mamumugon dismayado sa pagpaisol sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa desisyon sini may angot sa ginaduso nga 750 pesos daily wage. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa gipatigayon nga unang public hearing sa RTWPB sa Talisay City sa Abril 8, napunan sa paglaom ang labor representative sa Negros Occidental nga si Wenny Sancho bago nakita sini ang matikang sang dole agun mapadasig ang hingyo nga 750 pesos minimum daily wage hike. Ang public hearing nasundan sa mga pagsinapol sa panay. Apang, apisar sa mga public consultation nga mayor nga rekisitos, agun husgaran ang panawagan sa mga mamumugon duha na ka beses sa ginisol sa RTWPB ang ila meeting. Butang nga wala pa abuton nga good news ang mga mamumugon sa Mayo 1 International Labor Day. Supposed to be April 12 to 13, and then can move April 28 to 29. They can move naman nila after election, May 12 to 13. That is a display of indifference on the part of the government considering the importance of the wage issue. No, kung i-postpone mo ya ang deliberation, hindi uman ma-postpone ang pagsaka sa mga presyo ng balaklon. Kangay kuno, nga ginitsapwera sa RTWPB ang ilan ng inproseso bangod sa makusaw nga pagpamatok sa mga negosyante sa ginaduso nga 750 pesos nga inadlaw nga sweldo sa rehiyon. To postpone the deliberation after the election para ma-overshadow siya. And, very important, to erase the national character of a wage struggle. So anong gaya? Pagkatapos ng eleksyon, why na ya? Makubira na saya. Una naging pahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industries President Frank Carbon nga ang ginaayo nga saka sa sweldo ang posibleng manging kausa sang pagkaputo sa mga negosyante. Wala. In fact, we're looking for capital. We're borrowing pa para we could capital. The solution for this problem na atubang ta is massive job creation which dapat sugdan sang government, local and national. Sila na mapam-prime the economy to create more jobs. Malaptagon yung hublag protesta ikasa sa mga labor kag progressive group sa Domingo Labor Day. Sa bahin naman sang RTWPB, nanindugan ini nga wala sila sang deadline nga gintugan. Election season ang ginarason kun nga na postpone ang pila kapag sinapol sini nga palagyan kun tani agud mahibaluan kun pasado bala o kun palso ang 750 pesos nga sweldo. Opo, Kirinil Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.